Naglabot sa 140 katawo ang nasamaran matapos mabungguan sa isa ka train ang isa ka truck sa Volgograd region sa Russia. Ang insidente ang nagresulta sa pagkadiskaril sang train. Suno sa Russian Railways, ang train nga may karga nga 800 ka mga pasahero ang nagikan sa Quezon City sa Tatarstan Federal District kag padulong sa Adler sa Black Sea sang iniana aksidente. 16 sa nagkalasamaran ang gindala sa ospital. Ang aksidente ang ginaimbestigaran pa sang otoridad. Nagtipo ng mga reliyista sa mga banwag kag syudad sa bugos nga Venezuela. Ang mga reliyista ang nagaprotesta sa pagdeklarar kay President Nicolas Maduro bilang tagdaog sa pihak sang ginapahayag mga ebidensya nga nagpangibabaw sa eleksyon ang oposisyon. Sa Coro nga kapital sa Falcon State, gintumba pa sa mga protester ang estatwa sa nagtaliwan nga anay presidente sa pungsod nga si Hugo Chavez, ang mentor ni Maduro. Si Maduro ang magapungko sa bago nga termino nga magasugod sa 2025 kag magatakop sa 2031.